Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Congressman Dino Yulo nag-athag nga sugar importation plan kag hindi sugar importation program ang ipahimo sang Malacañang sa SRA. Ikaduhang round ng committee hearing sa Seneco natala na pati gayunon. Sa balita nasyonal, DSWD hindi magbaton sang walk-in sa adlaw sang pagpanagdag sang educational aid. Presyo sang kalamay ginapaabot ma-stabilize na sa masunod nga bulan. Sa balita international, pre-departure COVID-19 test sa mga bakunado nga pasahero hindi na pag-i-require sa Japan. Sa balita sa sports, San Miguel Beermen daog naman batog sa talk and text sa ilang Best of 7 title series. Sa balita entertainment, Kylie Padilla gin panginwala nga nagabusong siya kag si Gerald Anderson ang tatay. Samtang sa balita special, mga nahidlawan mo sang bata ka pa. Maayong aga Bacolod, mga gabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Agosto 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon o kunahbagat nag-apekto karon sa western section sang northern kag central Luzon. Ang Bagyo Florita nga uli nga nakitaan sa kalayon nga 905 kilometros nakatundan sang northern Luzon. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 100 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 125 kilometros per ora. Ang kung nagagiho ini panakatundan sa kadasigon nga 30 kilometros per ora. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tutob kasarangan nga huyop sang hangin ang mapadyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlak las 5:38 kaina sang aga magatunod naman las 6:02 karon sa gabi. Ang temperatura mapadyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat mga ka-aksyon and welcome to this Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat Aksyon Eden. Yes, good morning Liwat Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga nagapamati, good morning. Aha, musta na dira ang aton himos, peskulahan mga ginikanan, musta na kamo dira ang mga kabataan, way mamubudlayan magbukaw. Ito na sila sa bangga. Pareho sa imo yan. Panis na nakita ko. Sino na siya? Si Maninoy mo. Nagapamintan na. Nga pamintan na si Joe Marichan. 6 days to go na lang before sang Bear Month. Lapit na lang mga ka-aksyon, ano? May kuwan pa kita, may holiday pa kita sa 29. Yes. 29 ang National Heroes Day. Nga sa atong balita, 28. Nag-idog lang Nag-idog gamay ay, no? Ginimo nga National Heroes Day 29 Monday ina mga ka-aksyon. O sige. Anyway, sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton sining FB Live. Migo naton Torco Jungko, maayong aga dira sa imo. Kay Dennis Nuestro Liwat, ara mangyapon, Eden Villanueva, Kim Franz kuno good morning. Jerry Azero Jr., kag kay Teresa Linahak Kayaw, kay classmate komanda Marcy Rombines Junio, good morning. Kay amigo natin Juan Bol Gallo sa Las Vegas, Nevada, kag of course si Madam Alma Alvarez Gallo. See you soon, migo. Yeah, see you soon. Perfect. Kay Ma'am Vanessa May, of course. Kay Doc Matt, hello. Ma'am Jinky de Lagdondra sa Phoenix, Arizona. Kay dira naman sa New Zealand, sa kay Lester Ray Benitez. Ginatamyaw niya lang
ang iya asawa nga si Ayesa May Katagi Benitez kag sa iya bata nga si Aya Fire Benitez. Salamat gid sa 200 stars. Wow, thank you so Naging much, padala. Maninoy Lester sa 200 stars. Sige, si Rochelle Evangelista, nya makita ko lang mga gwapa sa Action Radio, kompleto na adlaw ko. Wow, sana all. Di, kumusta man si Mrs. Tada? Daw okay mo lang siya. Di ba? Makita mo si Mrs. Muguro, mas kompleto pag ide. Oh, true. No? True. Sila Lane Grace Ibarra, may agad na sa imo Grace. Kag draman kay Jean Buarom, kag kay Maria Fe Abendan, ang Tres Maria sang Batch 81 sang Ramon Torres National High School. Sige. Okay na? Embong Jocampo kagawad, may agad na kag kay Cap Vito, kag kagawad Taba Pilyeho, good morning. Sige, standby na sa mga balita national. Kung balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:10. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Ginpahayag ni 5th District Congressman kaganay SRA Board Member Attorney Dino Yulo nga sugar importation plan ang ginapahimo sang Malacañang kaganay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian kag indi sugar importation program. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Yulo nga ginmando sang Malacañang kay Sebastian paagi kay Executive Secretary Vic Rodriguez nga maghimo sang importation plan kag isumeter sa Malacañang sa Agosto 8 agud ma-review sang presidente. Apang nakibot na lamang si Presidente Marcos o kung si Presidente Agriculture Secretary Ferdinand Marcos Jr. nga may nagwa na nga Sugar Order number 4 nga mong nagamando sang sugar importation nga 300,000 metrika tonelada. Suno kay Lacso Yulo, wala sang basihan ang pahayag sang SRA officials nga urgency ang rason sa importasyon bangod wala pa naubos ang kalamay gin-import sa dalom sang Sugar Order number 3. Suno pa kay Yulo, sa 200,000 metrika tonelada gin-import sa dalom sang Sugar Order number 3, may 125,000 metrika tonelada pa nga nabilin. Una nang nagpabutyag sang pagkadismaya si Presidente Marcos matapos ginpagawa sang SRA ang Sugar Order number 4 nga wala siya sang ihibalo. Ang ginpangayo sa iya was an importation plan. No plano. No? Okay. Plano nga ibalik sa Malacañang sa Lunes which was August 8 para pagatun-an sang presidente kung pagadayunon ang isa ka import program. Ang kabahin sang pahayag ni 5th District Congressman Dino Yulo. Nangabay sang dugang pa nga panahon ang Sugar Regulatory Administration angot sa aksyon nga himuon na gud masolusyonan ang kakulang sa kalamay. Ginako ni Acting SRA Administrator David Alba nga ginakulang karon sang refined sugar nga mong ginausal sa mga beverage industry apan nga bay nga hatagan sila sang dugang nga panahon. Sunod kay Alba, gina-consolidate na sang ahensya ang mga datos nga ipasa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa irekomendar nga solusyon. Sa datos sang SRA, ang kompanya sang Coca-Cola ang yara sa kritikal nga estado samtang may pondo nga supply sang kalamay ang Pepsi kag RC Cola. Samtang ginbuksan na ang 68th PhilSUTEC Annual National Convention sang Philippine Sugar Technologies Association Incorporated. Isa ni ka organisasyon sang sugarcane technologists kag sugar industry stakeholders sa pungsod Pilipinas. Kahapon ining adlaw Martes, Agosto 23 sa SMX Convention Center, Ciudad sa Bacolod. Ang 68th PhilSUTEC Annual National Convention ang may tema nga Adaptability for a Sustainable Philippine Sugarcane Industry in the Changing World. Ginimbitar si Senator Mig Zubiri sa nasabit nga kahiwatan agud magdulong sang keynote address. Samtang ginalauman naman ang Acting Sugar Regulatory Administrator nga si Dave Alba nga mag-address ang assembly. Makita man ang presensya ni Governor Bong Lacson kag ginalauman naman si Bacolod Mayor Alfredo Benitez nga mo ang mag-aabi-abi sa mga delegado.
Suportado sa mga Big Time Planters Federation ang bago nagpungko ng mga Sugar Regulatory Administrator Board kadungan sa ika-68 nga PhilSUTEC Annual National Convention nga nagbukas kahapon nga adlaw Miyerkules Agosto 24. Ginpahayag ni UNIFED President Manuel Lamata nga mataas ang pagsalig niya kag dako ang suporta sa mga bago nga SRA Board bangod nga mga negrense ini kung sa diin mapos palapitan kung mamayara sang concerns kag problema. Sunod kay Lamata maayong ahensya ng SRA apa ang tao nga nagapadalagan sadto sa ahensya anangin problema. Sa piyak nga bahin ginapaabot naman ni Luzon Fed President Cornelio Torreja ang unification sang SRA para sa ikaayos sang sugar industry. Palayag ni Torreja 9% sang kabugusan nga produksyon sang kalamay ang ginapatubas sang Luzon. Wala naman ginapaboran sang presidente ka UNIFED kag Luzon Fed ang pagdula sang SRA agud isahon na lang sa Department of Agriculture. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, natalana nga magpatigayon sa ikaduhang round sang committee hearing ang talatapan ni Councilor Calao Puentevilla angon sa isyu sang Seneco. Sunod kay Puentevilla, madamo pa nga mga concerns gikan sa mga stakeholders ang wala maklaruhan kag masabat sa naunang hearing bangod sa kapaslawan sang Seneco board nga magtambong. Plano naman sang konsehal nga patigayunon ang ikaduha nga committee hearing sa masunod nga semana paagi sa resolusyon nga ginduso sa ilang regular nga sesyon kahapon nga adlaw. Ginklaro man ni Puentevilla nga tun-an pa sa nga komitiba kun bala kinanglanon pa sini nga liwat imbitahon sa masunod nga hearing ang nagkalain nga mga consumer groups. Plano ni Councilor Vladimir Gonzales, Chairman sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement sa Konseho sa Syudad, nga ibaloon sa Bayan sa City Legal Office ang estado sa mga residente sa Barangay Mansilingan nga ginserbihan sang Notice of Demolition kahapon nga adlaw Agosto 24. Sunod kay Gonzales, luyag niya may baloan kun bala mayara pa sa sarang nga mabulig ang iya komitiba sa apektado nga mga residente. Luyag man ibaloon ni Gonzales kun bala nasunod uko napatuman ang nagakaigo nga proseso antes pa man ang implementasyon sini sa palabuton. Sa piyak nga bahin din klaro naman ni punong barangay Rodolfo Boy Pico sa Mansilingan nga mga residente nga nag-istar sa idalom sang duha ka mga taytay sa iya barangay anang subject sa Notice of Demolition sa CLO ilabi na sa Purok Encarnacion malapit sa Rosario Heights Subdivision kag dugang pa ni Pico ang plano nga pagpangkaka sa mga residente sa lugar ang kabahin sang road widening project nga implementasyon sa DPWH. Upon ko to sa city legal kung anong status nila. In general, we will cater all mga informal settlers sa Bacolod. So, I will be able to look into it kung anong pwede natin nga mahimo or remedy or Si Councilor Vladimir Gonzales. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginapaabot ni Barangay Mansilingan punong Barangay Rodolfo Boy Pico nga magataas pang kaso sang dengue sa iyang barangay. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni Pico nga tubtub Agosto 13 nga na-record yara sa 73 ang kaso sang dengue sa Mansilingan. Sunod kay Pico, ginapaabot na niya nga nagsaka pang kaso bagod mayara siya sang naibaluan nga isa ka pamilya sa iya barangay nga ang mga kabataan na natapikan sang dengue. Sa datos sa City Health Office, tubtong Agosto 13, ang Barangay Mansilingan na may pinakamadamong kaso sang dengue nga may 73, ginasundan sa Estefania 49, Barangay Takuling nga may 48, Barangay Tangub nga may 41, Barangay Singkang Airport kag Barangay Villamonte nga may 39, Barangay Elhis 35, Barangay Sumag 32, Mandalagan 31, Barangay Kabug 29 kag Barangay Handumanan nga may yara sang 23 ka kaso. Tubtob sa Agosto 13, siyudad sa Bacolod ang may kabilugan nga 617 ka kaso sa diin siyam diri ang nagkalamatay. Action Radio Philippine Standard Time, 17 minutos sa nakaligad sa takna nga las 7. DSWD hindi magbaton sang walk-in sa adlaw sang pagpanagdag sang educational aid. Samtang presyo sang kalamay ginapaabot na stabilize na sa masunod nga bulan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Sige, dra na kay si Ma'am Van Mayog, natamyaw niyo lang si Jo Marie Valderrama. Friends? Close friends? Joms, kumusta ka kuno? Hambal ni Ma'am Vanessa Mayo. No? Alex Montesa, Mike Agaman, Rhea May Ladyo, Eden Villanueva of course, Patricia Jimenez del Castillo. Good morning man sa imo. No? Sakay Jonico Trazares. Good morning. Pilton Lipura sa Pasay City. Sakay Nerissa Gonzalez, paano ko na makasend 200 stars? That I do not know. Why ko diya, bla mo kay ambot kay kadamo sang gusto nga mag-send bala, hindi makasend. Anyway, hindi lang ko why ko diya kung paano mag-send sina mo, no? Feby Alvarez, dira sa may Murcia. Good morning kuno sa tanan. From Murcia, no? Sa kay Christine Menyes Villalobos, morning sa imo Tintin. Mary Sunshine Samoy, ginagreet siya lang ang mga taga-barangay Tuburan sa EB Magalona. Good morning sa inyo, no? Ginagapag-greet man ni Ma'am Van Mayo ang si Chief Engineer Kuya Winnie Alvarez. Happy birthday! Greetings from Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. No? Happy birthday sa imo, Chief Engineer ka Winnie Alvarez. Happy Birthday to you. Kaya nga, bot. Yes. Ano nga balik-balik ka sa ginarian mo? Pwede Ginarian. kuya kay ako, ito yung ginariya. Ginarian nga ikaw, Rayna? Yes. Kaya nagapungko ka sa trono. Ay, di na to man. Di na to. Direta kay Ray Flores Baryoga, kag Evelyn Sinaon, mga agaman, si Ating Ara gyapon, Ting, morning gyapon sa imo dira. Yes. M Smart Tadeo Salcedo, tamyaw niya lang birthday girl sa Barangay San Juan, Pontevedra, kay Riami Gibraltar. Happy birthday, be. Happy birthday to you, Riame Gibraltar. Ang Gibraltar daw lugar ni sa mo, no? May lugar na ang Gibraltar mo. Babae siya kay apelido yan. Gani. Happy birthday man kay Napsak. Grabe, Sir ba niya? Napsak. Greetings from Tuliamo Boys. Bakod sang pangalan, sang birthday celebrator. Ang greet bakod pagid. Bakod pagid. Yes. Tuliamo Boys. Happy birthday, Sir Napsak. Happy birthday to you. Remia Garcia. Good morning sa imo, Rems. Musta ka na? Homa Lumena is also watching from Gardenville Subdivision. Yes. Sakay sige. Sakay sino ganin yung ginag-greet ko? Kurt Nathaniel, si Kurt Nathaniel de la Torre, bla, dira sa may Hacienda Guba. Morning dira sa imo. Yes, good morning. Si Kapitan Haleya dira sa may Binubuhan. Maing agaman. Ligo ko da Ike Torres na kapitan isang Mailom. Kanto ka ni sa barangay Mailom. Ano? Itao mo si Ike Torres, Tapos? kapitan. Aton kap,
of the night kami ni Action Boy Duran. Tapos, Padalaan na ka na native nga manok. oy, ala. Hindi ka lang mga sa inugbulang kay mahal na iyan mo. Luto na akong kwan. Depende sa mo kung gusto mo paluto na. Good. Kung gusto mo nga okay ka lang hilaw, ikaw lang luto. No, pero kung gusto mo hilaw, paihaw mo dani. Pwede man. Okay ka lang na. Sige, Bisaya ka manok, kapitan natin mapilak eh. Ike Torres. Kapitan Ike Torres. Morning. Good morning. Rochelle Evangelista, good morning man. Dira sa imo, na? Sa kay kagawad Melchor Baroca Rumbines, sa may kuan Isabela, ako ng Hinubaan. Morning, kakalipat na kuwaw, no? Kay Jose Herson Lapinig Junio, good morning. LLP Building Office White House. Uy, Ha? sa White House. White House? Wow. LLP Building Office White House. LLP. Oh. Si Jo Marie Macariola Estelioso, ginatamiyaw niya man happy birthday kay pari niya Albert Guzon. Happy birthday to you. Albert Guzon. Happy birthday. Wow, alive na alive. Ewan kita da, Bert. Si Aba. Veronica Santillan Manukan, dira sa may barangay Handumanan. Yes. Good morning. Si Aragyan po Roberto. si Ating. Si Ating ara. Good. Okay, wala sa klase mo. Wala sa klase. Si Roberto Hirasco Caraballo, Hiraposco Caraballo, sa Hutuda. Good morning. Yes. Good Okay, morning. standby na kita sa mga balita national. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Sa detalye na sang mga balita national, hindi na magbaton sang walk-ins ang Department of Social Welfare and Development sa adlaw sang pagpanagtag sang educational aid para sa mga indigent students agud malikaw sa pagginutok sang tao sa mga payout sites. Sunod kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, dako nga problema kung liwat pa magbaton sang walk-ins, rason nga gin-istrikto na sini ang pagsulundan. Ginapanugyan sa luyag nga magbaton sang cash assistance nga mag-register online o kung email ang hensya sa ciu.co@dswd.gov.ph. Kag pwede man-i-check ang DSWD website kag social media accounts para sa dugang pa nga mga detalye. Nagapati naman si Tulfo nga blessing in disguise na natabo sa sistema sang tagtaganay sa naligad nga Sabado, agud nga mapilitan nga gamiton ang ginatawag nga digital system.
Ginapaabot sa Sugar Regulatory Administration nga mag-stabilize na sa masunod nga bulan ng retail price sang kalamay. Suno kay SRA Acting Administrator David Alba, nagumpisa na ang galing kag ginapaabot sa tunga-tunga sa Setyembre, yara na ini sa full operation. Sa record, gikan sa monitoring sa Department of Agriculture tubtub Agosto 22, ang presyo sa refined sugar ang yara sa 1 kagatos ka pesos kada kilo, samtang ang washed sugar kag brown sugar ang ginabaliga sa 75 kada kilo kag 70 pesos naman kada kilo. Naobserbahan sa Department of Health ang pagdamo sang kanamuon sa mga severe kag critical COVID-19 cases sa pungsod sa nakaligad nga semana. Sunod kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang pagtaas ng kanamuon ang naobserbahan nila nga trend. Ginklaro naman niya nga wala sa gyapon nagalapaw sa 10% ang threshold o kung 1,000 cases. Tubtob sa Agosto 21, ang mga pasyente nga nakabatyag sa critical o kung severe symptoms, ang 811 ang pagtaas ang naobserbahan sa nakaligad nga 4 ka semana. Ginpahayag man ni Vergere nga 60% sa mga kaso ang unvaccinated o kung partially vaccinated. Naibaluan, masobra 72 milyones ka mga Filipino na ang fully vaccinated, samtang 17 milyones na ang nakapabakuna sa booster shots. Nagdeklarar ang gobyerno sang gyara batok sa online child sexual exploitation. Ginpahay ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa isa ka interagency press conference sa Malacañang nga dapat ikahuya sang pungsod ang imahe sa Pilipinas bilang nagapanguna ginahalinan sa child exploitation kag sexual abuse online. Suno kay Remulla nga tuyo nila ipabatsyag sa pumuluyo nga pagkinahanglan nga dapat matap na ang mga krimen nga ginahimo sa mga kabataan paagi sa internet kag paagi mismo sa face-to-face nga hitabo. Dugang pa sa Tiglikom, madamo pa ang dapat mag-ugyon sa ila pareho sa mga internet service providers, telcos, mga dalago nga kompanya sa internet nga dapat hindi magpagamit sa mga magkingilidlis nga hilimuon. Madamo nga mga lugar sa pungsod sunod sa iya ang natumod nga mga hotspot sa online na sexual nga pagpangabuso sa mga kabataan. Samtang ginapahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga kinanglanon nga siguraduhon sang gobyerno nga may nagakaigo nga mapasilidad sa mga eskwelahan para sa 100% nga face-to-face classes sa palabuton nga bulan sang Nobyembre. Ginpahayag ni Gatchalian sa ginhimo niya pagbisita sa pila ka mga public schools sa Lunes, ang unang adlaw sa pagsugod sang school year 2022-2023. Nakitaan man ni Gatchalian nga bangod sa madamong estudyante sa pila ka mga eskwelahan, kinahanglan na nga magklase sa school gym kag covered courts. Dugang pa niya, kung ginkulang man ang pulungkuan sa pila ka mga eskwelahan bangod sa pagsaylo sang mga estudyante. Sa piaksyon ni, sobra-sobra na ang pagpasalamat sa nagapamuno sa Senate Committee on Basic Education sa education frontliners, partikular sa mga maestra, sa ilang pagtinguha nga mapaayo pa ang pagbalik sa eskwela sang mga estudyante. Luyag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia nga sa pinakamadali nga panahon makadesisyon na mga natungdan kung dayunon o kung ipaiway ang barangay kag sangguniang kabataan elections sa Disyembre. Pagpasiguro naman sini nga handa sila in kasong madayon ang eleksyon nga gintalana sa Disyembre 5. Sa pag-atubang ni Garcia sa Senate Committee on Electoral Reforms nga ginapamunuan ni Senator Amy Marcos, liwat ginmensyonan niya nga magadako ang gastuhon kung ipaiway ang eleksyon sa Mayo kung Disyembre masunod nga tuig. Inibangod sa dugang nga bayad sa mga magaserve sa Board of Election canvassing sa mga presinto, magluwas pa sa mga dugang nga kagamitan kag balota nga gamiton. Ginpahayag naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga isa ka pamatuod nga nagagiho ang justice system sa Pilipinas kasunod sa pagbisita sa congressional delegation gikan sa Estados Unidos sa kay Anay Senator Leila de Lima. Ang komento ni Remulla nagwa sa pamangkot kung mayara na siya sang suwestyon sa pagmaginhambal ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations General Assembly sa maabot ni Setyembre. O kung sa iyas niya nga mangin speech. Suno kay Remulla, importanteng unahon nga agenda ang human rights concerns sa pungsod. Sa naligad nga semana, ang 8-man delegation sa papangunan ni U.S. Senator Edward Markey ang nagtener sa masobra 1 ka oras sa Philippine National Police Custodial Center sa Campo Crame sa siyudad San Quezon. Ginaprobahan sa Kamara ang consolidated version sa mahagna nga ang tuyo amo ang pagdumala sa mga online transactions nga Internet Transaction Act
ukon e-commerce law. Sa virtual panel meeting, ginapangnuhan ni Batangas 5th District Representative Mario Marino, gintalakay sang komitiba mga hagna nga naplastar sang mga pagsulundan sa internet commercial activities, kag mapasiguro ang proteksyon sa mga konsumidor nga may online transactions. Sa naibaloan sa unang State of the Nation address, ginpahid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang Internet Act or e-commerce law ang isa sa iya mga prioridad nga hagna sa 19th Congress. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33, ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga may Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko. Okay, dira sa kay J. Hansel Panoncillo, watching from Country Homes sa Barangay Alihis. Country Homes, take me home. Ay, Take Country me Road home. na gaya. Take me home. Country Road Country na gaya. Road. To the place I belong. I belong West Virginia. Mountain Mama, take me home. Country roads. Right. Angie Toralba Mosquera, mangkot na siya kuno ko sang ila link kay nag-apply siya bata niya sa link. Okay lang na wala confirmation. Hindi ko blak kun kay way ko nakabalo ya mo. Oh, about sa solo parent. Hindi kwan is bata ya. Asa bata ya? Bata ya nga nag-apply sa education aid. Ah, okay. Basta nga itong dire, pwede ka maka-email sa ciu.co@dsw.gov.ph. Oh, liwat. ciu.co@dswd.gov.ph. Correct. Pwede mo maka-check na sa DSWD website, kag social media accounts nila sa DSWD. Why ko idea kung may mga-confirmation, parte yung mga-confirmation, why ko idea, kay why mo ko nakagi apply eh. Dili na lang kamo po kayo, educational aid collection boy. May magkantod-tod ka rin. Sige lang kayo may ginatagaan ako ng educational aid niya. Aray, may tagaan ka di. May ihatag ka di gali. Si Mama Elizabeth Malacca Gamala, morning man. Kag sa Malacca family, na? Yes. Aquino Mendez, basada, Christopher. Good morning. Watching sila ko na sa Purok Roadside, Barangay Tangub. Morning. Hello, good morning. Araman si Ma'am Jinky Delagdon from Phoenix, Arizona. Hello, good morning. Kay Janelle Halyorina gali. Halyorina, good morning. Kay Morada Juanita, maing agaman, God bless. Jen Rose sa Avedra Presquito. Maing aga, dira sa may Banuwas ng Isabela. Dito Dayap, good morning man. Okay. Sa kay Lynette Salinas, umusta ka na Lynette? Makuha sa namon ng 1 year ahead kung nila sa iya mo, 1 year ahead. Sunod ni sa amon, regular listener gid sa gali, no? Thank you so much. Thank you. May greet mo ko gani karon on air to lang kagapo nagkuha di si Ma'am Wilhelmina Flor. Taga diin? Taga Kawayan siya pero dira sa Bata subong sa Gardenville. Okay. Nagdaog sa kwan sa wala nag-ano pa siya na nagwa-coupon. Coupon. Okay. Tiyambot pa si Mayari naman di karon mapadulong sa aton. Nga magtiyog sa aton sini nga roleta kag basi may makakuha na gid sa cellphone. Gani ginakuha ko gani nga makakuha gid sa cellphone na. Kay kung wala may makakuha bala sa cellphone paulian sa imo.
Hindi, ang base may dyan ka kunway makuha cellphone, yatag mo si mo ng isa. Hindi aabi ko kita nga mga empleyado ang mapatiyog sa ruleta. Oo, Pwede ko rin, no? Oo, sa kan kay ti mga pinakabilog cellphone nga naging bakal da, way pa sa may nakadaog. OMG. Ang nagapatiyog di bla tandaan yung bla nga cellphone ganang dag-on bla. Ako Hugot gusto ko niya madaog bagto. ng cellphone mo kay namin na sa makabulig-bulig bla sa aton yung mga taksyon. Yes, so exciting. Kung hindi cellphone, yung TV, pag idablang TV yan. Oo. Ang TV, ang bugas. Ang buga. Okay lang may electric fan ka, pwede na naman magamit-gamit. Di, bro. Yung mga TV, ano mo na ka na do? Butang. Jotsok bilog TV. Na iba na gani. 20 na ligad. Galing kaya bala mo ni Doro. Kada mo, sige na pamatian mo. Sa New Center, 3 ka TV. May 3 ka radyo. May... Kuhan pa kami. Reader nga daan. Pulo o computer. Tidre may TV. Pag hindi. Grabe, no? No, kinanglaman daog na ng TV, ang cellphone. Yes. Sa aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. May announce makita karon nga mga winners, ano? Yes. Uy, Bantayan Ario, nyo lang. si Nerissa Gonzalez Action Boy, nag-send 200 stars. Nakasend gid man siya? Yes, tapos nag-greet siya. Happy 9th birthday! Si Yabulilit nga sila Lane Gonzalez. May God bless you with good health always. We love you. Happy birthday, Lalaine Gonzalez. Happy birthday to you. We love you, ma'am. Yes. Paliho greet live. Yes, ma'am, nag-greet na naman kag nakantahan. Kaysa on air pa karon. Sige. Si Slimberry, bailan na si Slimberry. Slimberry, may pungos ka da. Kada ko mag-advise ang buko na pungos. Kada mo, sa palaligba na mo, may intra ka na imo. Happy black ta, mo gilay. Long press. Kon ako magabutan siling ni Rochelle, evangelista, gusto ko bugas lang akong madagaan. Yes. Ako gusto ko man bugas lang madagaan mo kay di makakuan kayo mo. Pero makuat mo na mo. Pero ang bugas di na tigang na ha. Kailangan ko rin natigang na. Ano na? Natigang na. Kung may magdawag bugas sa hamala, wait lang gid kay pa tigang na kay jumps. Ang bakulod yaman din pwede makakuha sa ano na? Sang ano, ma'am? Si Rowena Tubigon na mas isang educational aid. Ang educational aid guro. Sa DSSD. Sa DSSD sa bakulod, ano da ka guro. While ako kabalo kung diin ang ilang payout site. Kaya base may mga payout centers bala sila. Yeah. Amo ta kay na nag ko da sa Ayala Mall so. Gadamo galinya. Ti daw li ko webes pa malang kada kada Sabado man na yang payout. Oh, true. Ang bata ko may ano subong. May bot may da sa Ayala kay lang alas why pala size. Kalaba na sang linya. So kada min sa educational ano pero nakita mo na sa Facebook na ang ano na bala ang scholarship prank. Ang nakadlawag ko itong lula, habla. Damo mo na da mga lulo, kag lula. Hindi, lula. Ito mong ito yung pinakadlawag, yung tanan niya. Standby na sa madugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Sa detalye, sa Balita International, kakasunasan Japan ang pre-departure COVID-19 test para sa mga bakunado nga turista nga nagasulod sa ila pungsod. Naibaloan nga napabilin sa Japan ang kaistrikto sa pagpatuman sa COVID-19 health protocol. Suno kay Prime Minister Fumio Kishida, umpisa Setyembre 7, hindi na pag-require mga bakunado nga persona nga magpresentar sa pamatuod nga negatibo sila sa virus. Bango diri ginatanaw nga malambot sa 20,000 ang inbound travelers. Sa negosyo naman, ginbulgar sa Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated nga suspendido ang operasyon sa ilang bottling plants bangod sa kakulang sa supply sa kalamay para sila production operation apang wala nila ginngalanan kung sa diin nga mga planta. Suno pa sa kompanya, padayon sila nagapagigangot sa gobyerno kag sa sugar industry sector para makadihon sa solusyon sa problema. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 17 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 29 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 16 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginpanginwala sa aktres nga si Kylie Padilla nga nagabusong siya kag ang amay among aktor nga si Gerald Anderson. Sa tweet ni Padilla, iya ginpahayag nga ang duha ka mga alegasyon ang hindi matuod. Naibaloan si Padilla ka Anderson na nag-shoot sa ila pinakaunang nga movie nga gintitulahan nga Unravel nga gin-shoot dito sa Switzerland.
Nagdaog naman ang San Miguel Beerman para sa Talk and Text sa ila Game 2 sa Best of 7 title series sa PBA Philippine Cup kagabi Miyerkules. Ginlutos ang Beerman ang TNT sa score nga 109 batok 100. Dako nabulig nanday CJ Perez kag Vic Manuel para sa kadalagan sang San Miguel batok sa Texters. Kaga parang maka-record na sang 1-1 sa ilas nga standing o kung isa ka daw o isa ka pierde. Si Perez ang may 23 puntos, samtang 20 puntos naman si Manuel. Samtang si Mario Lassiter ang mayara lamang sang 5 ka puntos sa Game 1 pero nakapasulod sang 19 puntos sa Game 2. Ang Game 3 patagyunan naman sa Biyernes, Agosto 26. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday naman sa atin sining mga ka-aksyon. Happy birthday sa tanan nga may birthday kag happy sa tanan nga happy. Correct. Anong correct? Correct na lang yun. Correct Natamad lang na kaya. lang yun dyan. Good morning, Tinatanay Action Boy. Nag-promise ko kagapon nga i-greet ko siya kay Nanay Wilhelmina Flor. Dira sa may Gardenville pero taga-Kawayan gid siya ya. Okay. Hambal niya, bata pa siya kuno, nagapamati na gid siya kay Boy Duran. Pero si Nanay, 70 years old. Doon para sa ako na so, nasan guys, kinap lang ko sa elementarya, namatian na lang ka. Nag-enjoy na ko Thank you so much. Hasta subong si Tinta ka na. Kapamati ka pa sa ako. Nakaptanay pa no? Very good. Tapang na si Nanay Wilhelmina. Napirmi mo ng pamati. Napirti mo ng pamati mo. Tapos magambal ko nga bata. Tapos ka pamati. Nasa nga ginanay ko sa doon nagdako ang matam. Good morning, Nanay Wilhelmina Flor. Sa Kawayan. Hindi na siya sa Kawayan man. Hindi na sa Dambi. Huwag kapangkot na Sa sa may Kawayan. kuhan ko no, sila nalipat sa kambal yan to Kay taga Kawayan ba yung akong pamilya? Oo, gani. Inambala ko sa, pero sa dito sa gani man, nalipat ko. Kamala ka kalipatan dan sa ako. So on air, ginag-greet natin sang happy birthday ang beloved husband sa pagkaisa ni Nerissa Gonzalez nga si William Pagara Sr. Happy birthday, William Pagara Sr. Happy birthday to you. Kag sa yaman itong ginabata, action Sila boy, Lane. sila Lane Gonzalez. Happy birthday. Happy birthday. Morning dira kay Ruth kag kay Pito. Gonzales sa Purok Boulevard. Barangay 13. Yes, good morning. Novi Magapan, Maing Agaman. Sige. Kay Ma'am Jinky Dalagdon, good morning dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Of course, greet niya sila ni Mr. Arthur Villasor kag ang family Dalagdon dira sa TSP. Nathan Borromeo. Bugtaw panakyaw. Yes. Kyaw. Umbrahan ko ni sa sang iya nga konbla. Practicean mo na. Madayon bilang barangay election no brang ko ni sa iya nga gani panang na. Jingle. Kay Alan Louie Himotea, good morning. Present lang sila kuno sa may Kaliling sa Kawayan. Sa Kaliling. Tamya niya lang sa Bacolod Pamilya Gid Lion. Always ga-monitor sa program. Thank you so much. Regards na ko sa mga parente ko da sa mga Ang taga na yan, bal mo taga ang... si Helen Yerves kag si Chay Minya da. Sa Kaliling man na sila mo. Ano taga na yung panghambal tas ang Kawayan? Ano taga na? Ano man ipud dyan nga Manday kakatuloy sa biyay. Perfect. Ano yung panghambal ka to si Ma'am kagapon, Wilhelmina, no? Para ka-istoryahan ay Na ano man yung mga pud dyan nga Manday kakatuloy sa biyay. Tanong mo sa kana. Mga bata ni nga hindi ka tultol sa balay. True. Naintindihan ko man, pero daw, indo ka budlay. Kaya may kapot yahan na mo. Kalamay? Ano? Nagkalalapot sa kala. Kaya may kapot yaha. Kasabad. Good morning, Ma'am Georgia Gargasiran. Yes, Miss George. Morning dira sa mga kay Francis dira. Alright. Direct Action Boy sa aton sininga balita special. Mga nahidlawan mo? Mga nahidlawan ko, sa mga bata nahidlawan nila sang bata pa sila. Especially subong nga may klase na danak siya. Ikaw na makuton ko. Ano nahidlawan mo sang bata ka pa? Ang madasma ko. Ay, subong wala na ko yung kadasma. Tisa una, madasma ka. Siyempre, mapilasan. Kay alcohol mo lang. Subong niya, kung madasma ka, not literally speaking. Amo na balila madasma ka ginainom ng alcohol. Wala. Basta sa una, may ara ko na sa una nga nadasma sa bala. Hindi ko pagdasma mo para nga daw hindi ka bala daw hindi bala huluya. Singgit ka daw MOMOKO. Balikin ka dante, kaya mo ta. Naiya.
Confidence level 100%. Pagkantas mo, M-O-K-O, mo ko. Kasap. Hati, makadlaw na lang sa ginimo, Action Boy. Hindi tungod sana dasma ka. Alright. Ang una, the Action Boy, amo gini, sa relate gini mga estudyante. Ang mga estudyante sa una, kita. Sobrang nila. Kapos lang mga ayo balod sa una, Action Boy. Kamuya Puwerte gali Kami ka budlay. Puwerte gali ka sakit kung ikaw na ang pangayuan, kag kulang ihatag mo kay amo lang na makaya mo. Diba no? Gabis nung kontrol sa mga ko niya dad. Duwa na kadlaway ka kagib. Nan, 2 gives. Ko dyan ay kaling ko ataguntan eh. Ataguntan ni siling ko. Atong pag-give po si mo sa mo ni may pilang sobra to niya mo niya abi ko na ya kwanto extra ko to ya. Asa na May extra ka gali ha. Kala, tigpila daan sa buong balo ng Action Boy. Baw. Hindi Wala ka ganubo 200 Hindi ka magdubo 200. Yes. Way pa na sa pliti da. Oo, wala. Way man sa kaon lang na. Iya lang na ipangahaw. Oo, kay pabalunan mo pa niyaga, hindi man. Hindi man, Gamo na 200. Dito lang kami sa brato naman to Hindi pa natin way dalabot ang pliti ya. Yes. Way dalabot ang pliti. Grabe no. Tiyan mo na Action Boy, kay Ako sa una may mga pulo ko piso siya, good na ko mo. True. Ako gani sa una 5 lang. Ba't ba naman ubo? Ba't naman ubo na lang tikalay? Ang next Action Boy, kung gadali ka sa una magdako, subong nga dako ka na nami naman balik sa pagkabata. Todo, amo na ba hambal sa mga OJT tada? Hindi ka mo magdali. Savor the moment. Hindi ka mo magdali nga makaobra, makamuna kay mabuti na limo may paso na sa estudyante lang ko ba. Daw wala ka pa sang problema, kapangayo ka lang. True. Subong kay gaobra ka na, daw naga problema ka pa kay kadamo sang balayran mo yes. kadamo. Adulting kapi pa maglamot sa adulting. Kapi naging kabalo ka na mag-order sa Shopee. Nan. Adlaw i-deliver si mo. Jackson Durrell, 3 times a week na. Ako yung wala, amo lang ito yung hambal ng general at ikaw yung ipangalanan mo gidya. Basta may sumaka na diyal, yung Durrell, ayun niya, Durrell. Piho na. Ang next Action Boy, abi mo sang una, sa estudyante ka pa. Do ka subo na, do ka bugatan sa pangabuhi mo, wala kaya papel kag lapis. Pero subong mas lain, pagid gali ko no, kung wala kayo nagbakal, panakot. Iskan panakot lang wala kayo nagbakal, especially Bombay. Kakagisa mo. Way nga daan puti nga Bombay mo? Oo. Ti, ang sibis Bombay, pila subong mara sa 70 kilo. Ti, amo ni ka daw, 5 ka piso. Ti, ano na lang naman, no, kabudlay, Action Boy. So, una, kung wala ka papel kag lapis, makahulam ka pa seatmate mo. Subukan lang ang singitan mo, tutupad balay mo. Mads, may sibuyas ka daw, lamang ko dapat. Sa una kung may kay lapis, una, makamatit ka pastupan mo. True. Kasi sa una, Action Boy, kung wala ka papel, kag kung may ballpen, gano'n, ala, di sulat wa, astadro ah. No? Diba, no? Inadruin na so. Oo, tapos nakita ko, daw lang yun pang putos para sa balik eskwela, tapos sa Sunday. Dama, kompletang notebook, damo sang notebook, ipanghatag Action Radio, dumdumang sa una, nang wala labot sang binder. Isa lang yung ka notebook, 80 lips, wala tanong yung subject. Ako sa una, isa kabilog na lang daw sari-sari color. Binder? Binder, sari-sari color. Natapos lang to, ikaw ay maubos siya. Ito kanipis lang mo ng iba nga refill mo yun, walang inaubos. Ikaw ay maubos siya tapos to ikaw ay maubos Damo may bakante Pwede pa next nga to Pwede pa yung tuig. Do 4 kito ko tuig gamit gusto mo. Bilog high school. Bilog nga college. Bilog nga college, do 4 ka tuig. Kasaba. Dahil pa na sa una mo, lagi mabutang mo sa likod mo. Na ang ginalupot, tapos maglakat gawadang lamla, wala. Wala na sa una mga bag yan. Wala na mga libro-libro. Wala na sa una. Likod yan. True. Amo na lang na diya dayon Action Boy ka tawhay sa lakat ng uniform ng sapatos, gawadang maglakat. Pag siling na yang get 1/4 sheet of paper. Mun pultabi. Kompleto na lang ang iba. Ang iban mo nga mga classmate kompleto na i-Action Boy sa una meron ko na classmate nga may intermediate pad siya. Kung 1/4 may 1/4 man siya hindi kinahanglan pag utdon. May 1/4, may crosswise, may lengthwise, kompleto tanan nga varieties ang papel. Ikaw ya gahulat kay. Class, get 1/4 sheet of paper. Mun pultabi. Tapos kung may istra nagambal wala pa ngayo aya before magsulod ang teacher mangayo ka na da. Basi may test ako rin, kaya ko nga dandi, 1/4 lang ba? Bukan nga lang dandi 1/2 po, kaya basi 1/2 lang na. Gana, hindi mo pala dandi, pero yung kalabanan do, lengthwise, buto ka, ano? Nga, gaya ako doon sa isa kapad, kaya ako lang bala, kumukutod. Nagpasagod.
Sagod ka na ng imo, action boy. Ang next action May ko na sa classmate mo. Ako na pobre sa iya nga mga balance sheet yan. Sa accounting na mo sa una. Mga balance sheet na. Lagkuan na yan. Lagpad na. Yung balik ko na mimix ang kuan min. Ko ti bakli ko to na papakuan ho. Bakli ko to na hindi. Bakla sang kuan pamahaw kag bakli ko to den sang balance mga balance sheet kay why ko balance sheet. Negosyo na imo yan. Bakli ko to Te good. Ti mo may arag ni action boy nga iba niya may arag exist gina action boy mga obrahe ko da kay may exchange ng pamahaw panyaga panyapon. Sa college ko damo ko na iya. Pobra. Perfect na pa wise lang. Mayara pa ganun sa una ya. May sa una exam kami sa una do kiga niya pa kuya. Nya dugay pa na da. Ay ano. Tiki ko niya pa pero kuya. Nya dugay. Mix dugay ka pa da Megs. Dali lang gid bala nya basi malita ni karon submission to. Kudali lang, tiki sundo. Isundo niya pa ako. Di may harap ako na action boy nga kami ni action boy wala kami hambal nga alam gid kami pero do may arang-arang lang guro sa una. Ang mamangkot mapayulog iya papel. Sumutek sa sakon. Then answer din 1 to 10. Paano ko niya lawa guro 1 to 10 yo. Ting banayo lang iti siyempre nagahulat sa do. Kami daw mo naman na answer mo 1 to 10 na danay view. May classmate ko so nagahulat na sa sakon sa akon nga matapos ko kay sundo niya. San ka ang teacher maglibot-libot. Paglabot sa teacher to. Mga kuan mo mga spoiled mga classmates to mo sa first year ko sunod ako sa eskwelahan nga kuan mo no. Di na mga spoiled mga classmates ko na mo mga spoiled sa damo sila kwarta mo. Paglapit sang teacher ko niya, Miss, dito ka lang lamiso, hindi ko concentrate diya sa akon bra. Wala na Miss, dito ka lang lamiso kay hindi ko concentrate talaga dalibot-libot. Mga spoiled gid ya. Senior action boy mo na nadumduman sa una sa amon ni medyo ng technology ti. Before sang Bluetooth by infrared. Wait na nakabot ya. Ang infrared ng cellphone. Picture na sang alam-alam tapos pasa dayon infrared kay at least makita cellphone lang hindi papel ang laptop mo. Infrared pasa cellphone tanan nga klase pareho score. Pati ang sala pareho action boy. Ay na pagkinta sa unay nang mag-check bla papel bla nga ginakuan bla pasapasa ang papel di bla. Mag-check mo ba? Sige. Counterclockwise. Ti pasapasa ng papel tapos kung matupaan ka dati ikaw check sang papel sang classmate mo. Nakakunda ha. Sure. Tapos lang action boy kung letter C ang answer, kung letter D ang answer tapos C mo dugangan lang na iya mo na yung kuritan lang na iya di. Kurit mo check. Kasi dyan sa kaya tiyip na maluoy ka sa classmate mo o kung di sa kaluoy kay nadlo ka nga kulataon ikaw dito nag-check sa papel ko taningin ko ang letter C to tapos nang to hindi wala mo giging checkan. Hindi mo to kakwati mo kung dalok na mo na action boy imbis na maluoy ka bala na hadlok gali ang kulataon. Those were the times Yes kasadya git action boy. Ang next action boy sang una ginapiki mo pang tulog mo kay usually kung elementary ka agahan ka ting hapon puli matulog gid dapat kay especially sa mga lula kay bakulon kamo kay dapat madako ka gid tanawa ba tabo sa ako wala ko gatulog wala ka gatulog sa una piko hindi kay ginapiki mo tulog mo sala nga na yung kapiyong kay ti syempre action boy kaya panilag ka mo kapanilag kay hindi ka gid katulog kay kaya mga barkada mo at masagwa mo kapanawag maluto-luto na kamo ano sa inyo mga buhok mo na subong yayawa ka natulog yawa kas mo ka makatulog yawa ka manitas ng chimpo makatulog ka true especially kung gaubra ka na ginakulang ka natulog kag ti syempre adulting na action boy hindi na malikawan kung kisang ako may problema ka hindi ka katulog mo especially example kung may utang ka hindi ka katulog ti hambal nila para kabalos ka tawagan mo tong inutangan mo hambalon mo nga pre hindi ko kabayad sa ibo para duwa ka mo hindi kung mabatambalan mo na si Mare mo yan nga Mare hindi ko ano kabayad sa imo si Mare mo itong utangan mo hindi rin tulog ikaw yung hamok na tulog mo tapos napabalong mo sa hindi ka na mapalaligbad nga buwas nga may manuktok sa imo kag manuktok kaya napabalong mo na mo sa hamok na tulog mo ato yung imo ginutangan hindi ka tulog di mo lauya balos lang action boy. Ang next action boy, sa una hindi ka gusto magpaligo aga pa. Kay tugnaw, kag temprano pa. Subong yado, hindi ka na gusto maligo. Kay kamahal ko na isang bilis ang basiwa. As ang prime water. Hindi ka itom
kag iced tea na action boy, no? Ang next direction boy, sang eskwela, kako no, ang ginaugtasan mo nga tawo, ang classmate mo lang nga dungol. Subong yang ginaugtasan mong kilala mo nga pala utang, kaga pa bungol-bungol. Amo na connection boy, lain lang yun sa una, sa estudyante ka pa, no? Ang next, dasig na niya, para maubos. Sang gamay ka, gusto mo siga ang suga action boy, kay nahadlo ka sa dulom. Especially nga magstoryanay, kung sa mga utod mo, be, sa mapakaisahan mo, mga inaswang, di dapat magdulog, kaya on gitang suga. Subong niya, bisan may aswang pa kuno sa tubang mo, mas gusto mo nga patay ang suga, kagambal nga pangaswang lang natudo kay mas kaladlukan kunong balayran sa Sineco. Correct. Subong pangadaan nga daw perting balayran daw nang mahal na gid sa buwan. Oo, istorya na kami ganito pa pang Nixon kagapon. Hambali ito electric pan lang gandar sa akon balay. 2,000 niya. Yung pala gusto lang sila yung pasaka. Oo, tapos hindi mo pala maintindihan, no? Kaya doon lulubli. Oo, tapos wala pa sila daan nga-attend sa committee hearing to. Why? Kaya hindi sila kasabat gusto ng pamangkot. Patugyan na kay Councilor Carlo Pentibilla. Sige. Ang next action boy, sa una, ginatudloan ta kung may bisita, tamyon ta, good morning, visitor. Good morning, ma'am, sir. Subong kung may bisita, kag wala ka pa inugbayad, dayon mo singgit, ara ang collector, close the door. Kasadya, no? Yung tamo, sinilas. May tawo. Hindi ka nagsapato sila. Tapos balon. Timbang balon mo nga, wala ko diha. Ma'am, good morning. Arada si madam. Ma'am, sir, hambalon, taka kuno, sir, nga wala di siya. Dumangutos kaguro, no? Kadlago sa Torco na lang, damo, sinilas, wala tawo. Kay nagsapatos. Kay nagsapato sila lakat. Kag lastly, action boy, sa una, bisan grade 6 ka na, kag kulang plate mo, pwede ka pa yakapasabak para libreng plate. Diba sa salakyan sa una, sabak video. Yung mga sa una, dako naman ni siya, isabak sa isang nanay man, para isa lang plate. May ara sa una, yung kung sabak sa una, sa salakyan, may bayad mo. Kaya sabak ka mo. May ara sa una, tatlong bilog na sabak mo. Ay, paano na nasabak ko? Pero ginaya. Pero subo. Para may bayad. Pero apat sila masakay. Ang tatlo sa bako niya. Pero timan ka timpenta din, lakat na lang. Enjoy pa ko apat mga bumo. Pero subo action boy, bisan nga kabit kaya, mabayad. Bayad ka. Tungod sa kamahal sa gasolinanan. Yes, thank you so much kay Councilor Israel Salanga kay iya ni Action Boy. Okay. Yes. Sige, good morning da Councilor Ising, ano? Yes. Good morning mandra kay Merlinda. Good morning sa imo dra Merl kag kay Andy Alvarez, no? Good morning, Ma'am Rona Rihida Trafa. Kag kay Josefina Locsin Generato, kay Barky Tribe, morning liwat, Isabelita Heroy. May stick nga tupad ang lola ko magpatulog. Kay paon kagid kung di ka magtulog. Kung mo na sa una. Tige na, di matulog ka man, puting isa ka mata. Tapos gabantay ka. Agyan ko na mong isa ka mata. Kahit amalan ka lang sige lang, tulog lang na pala. Bisan pilala kami doon sa alas 3 po, hindi ka nakagawa. Di hala, gabantay ka man sa... Gabantay ka man sa rilo nga alas 3. Diba, tatanaw mo ang rilo, ang imo isa ka mata, gamuklat. Oo, pag impunto, alas 3 muklat. Ryan Tagamulila, morning man. Kay Mikey Montilla. Good morning dala sa inyo, no? Sige, Merlinda. Ano ko na pilid na Merlinda? Pedrosa? Pedrosa. Ano na? Miss ha? Dugay, di ko nakaklitan na yun. Ano pa to? Yes. Si Zuri, dira. Morning kay Zuri. Good morning. Mga ka-aksyon ninyong mamatiyan haton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karong adlaw, Huwebes, Agosto 25. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.